Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Aksyon Balita Evening Edition. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Sabado, Oktubre 31, tuig 2020. Ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. 72 ka mga pasahero sa Bredco Port nga padulong sa Manila na stranded bangod sa bagyong Rolly. Mga empleyado sa slaughterhouse sa Bacolod ipaidalo man sa surveillance testing. Sa balita national, 3 ka mga lugar sa Pilipinas na paidalom sa gihapon sa signal number 3. Mga natungdan nga hensya sang gobyerno 24/7 nga naka-standby sa pag-monitor sa lakat sang panahon suno kay Presidential Spokesman Roque. Sa balita international, mas sobra na sa 85 milyones ang nagboto sang temprano sa eleksyon sa Estados Unidos. Sa sports balita, POC mag-file sang kaso batok sa organizers sang SEA Games 2019. Kag sa showbiz balita, Super Tekla nagapasalamat siya nga bata nga naghatag siya sang kusog sa mga aligasyon nga ginapangatubang. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start ng start? Gaspila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Wa gid ko nagsala. Amanasing ko buot nga mo pirme para nga pag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, pinala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga
ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Tigindala ko di sila sa balay, kay ginpaliguan, kay gipang losyonan, gipang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naguti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid buwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lian kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Aloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Tungod nga kung tudloan mo gusto lang sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Aksyon Radio Bakulod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Aksyon Fred sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no. Thank you gid. Thank you. Dasay 12 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kagkaroon sa litali na sang mga balita lokal. Na stranded sa Bredco Port area ang 72 ka mga pasahero sang Tugo matapos nga wala gin pahanugutan sang Philippine Coast Guard akon PCG nga makalakat bangod sa bagyong Rolly. Suno kay PCG Negros Occidental Commander Johnson Benjamin natala na nakuntani ang barko padulong sa Manila kinasang kagahon apang ginhold sa ilang ahensya para sa seguridad sa mga pasahero. Gingklaro man ni Benjamin nga pisar nga wala sang storm signal sa syudad sa Bacolod nga nagaserbe bilang port of origin sang barko apang may bagyo naman sa port of destination. Ginpahayag man sa opisyal nga mahimo lamang nga makalakat ang barko sa tion nga mangin matawhay na ang lakat sang panahon. Jesus nga barko nga bound for Manila was temporary on hold. Iti ang aton regulations basta may storm warning signal from the port of origin, destination, and its route hindi nakabiyahe ang barko. Subong stranded ang mga pasahero man kag mga rolling cargo. Nawatihan si PCG Negros Occidental Head Benjamin. May persons of interest ng kapulisan sa may syudad sang Himamaylan sa suspect nga ginapatihan responsable sa pagpatay kay Robert John Aujero matapos sa gintiro samtang nagabaligas ang popcorn sa may tubangan sang Agisan Public Market kagabi Bernes nga adlaw. Suno kay Himamaylan PNP Deputy COP Lieutenant Alfred Mansoy ang biktimang nalista bilang ikasyam sa high value individual. Nagapati si Mansoy sa posibilidad nga may kangtanan sa illegal nga droga ang motibo sa pagpatay kay Aujero matapos nga naibaluan nga miyembro ini sang Bugalon Drug Group nga nagaopera sa may Southern Negros. Madumduman nga sang tinalikdan nga si Mana Oktubre 20 napatay man ang isa ka miyembro sang Bugalon Drug Group nga si Rolin Gutierrez matapos sa gintiro sa may Purok Crusher Barangay 4 Samo nga syudad. Listed sa amon sa FBI naman number 9 siya. Naling siya sa Bugalon Drug Group na base sa Bangkalan.
Sa person of interest, may CCTV footage naman kami dito nakuha. Pero hindi pa naman na-establish tanan bala sa duga ng iyang pagpatay siya or may mga personal man siya nga base may nakontra man siya. Pero base sa interview naman sa iya sawa kagabi, wala man siya sang kontra. Nabatyang si Lieutenant Alfred Mansoy sang Himamaylan na PNP. Sa iban nga balita lokal, natala na nga magpatigayon sang surveillance testing ang syudad sa Bacolod sa mga empleyado sang slaughterhouse sa pila pa ka mga empleyado sang syudad sa palaabuton nga Lunes sa Nobyembre 2. Ginpahag na Executive Assistant Ernesto Pineda ini nga lihok ang resulta man sang ginhimo nga desisyon kag evaluation sa Emergency Operations Center kahapon nga adlaw. Suno kay Pineda, ginabulubanta nga magalabot pa sa 130 ka mga individual ang mahimo nga ipaidalom sa swab test sa dinhi ang patigayonon mismo sa may compound sang AVM Bernardo Slaughterhouse sa may barangay Handumanan. Ini nga programa suno pa sa opisyal ang kabahin sang inisyatibo nga ginahimo sang syudad para sa padayon nga pag-away kontra COVID-19. Nagkasama kami sa desisyon nga mag-conduct ng surveillance testing man sa slaughterhouse, Bacolod Slaughterhouse. Kaya nakita naton nga nag-handle ni sila pagkaon. So, ang dako katama sa risgo nga base bala po may isa nga mangin positive kag sige obraya kag base posible maglaton sa karne kag magkadto sa tawo. Nabatyan sa Executive Assistant Ernesto Pineda. Sa dugang pang balita lokal, ginpasiguro ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga mapurbahan sa insakto nga tio ng 4.4 billion proposed sa 2021 budget sang Negros Occidental. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahag ni Ferrer nga wala sang matabo nga pagkatrasar sang approval bangod daga kinahanglan subong sa nagakaigo nga pondo ang probinsya para matap na ang COVID-19. Suno sa Vice Gobernador, pag-umpisahan na sa masunod nga semana ang marathon hearing sa dinipatawag ang tagsig nga department heads agod magpathag angot sila gina-propose nga budget. Suno kay Ferrer, ginpainan man sang dako nga pondo ang serbisyo sa para sa ikayong lawas agod marisolbar ang problema kag halit nga gintugas ang COVID-19. Una na nga naaprubahan sa first reading ang proposed budget kag gintugyan na sa sangguniang panlalawigan Committee on Finance. Kay ginadali ta na. This kind of budget nga gin-recommend ni Governor Bong Lacson para sa aton nga situation, especially responsive sa aton nga pandemic because we have this. Nabatyan ang portion sa paliagan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sa katapusan nga balita lokal, yara na sa high alert ang mga katapos ang Bureau of Fire Protection o BFP kasunod sa pagdumdum sang Piesta Minatay. Sunod kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Publio Boboy Protenya, temprano pa nga nagpanagtag ang ilang hanay sa mga balasahon para sa mga pumuluyo nga nagalabay sa mga matawo nga lugar. Nagpatigayon man ang BFP Bacolod sang rekorida sa ilang hanay agod nga maalerto ang mga pumuluyo kag malikawan ang insidente sang sunog. Nagpangabay si Protenya sa tanan nga maghalong kag bantayan ang mga kandila ilikaw sa mga combustible materials agod malikawan ang sunog. Lasay sa Desi Otso Action Radio Philippine Standard Time TTX 5. Mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ligat. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpor kay ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya
siya nga makasilpon mo ko. Di ko sing ulihin, nabatian ako sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay ko sa katulod gaya ko mag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha na kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaot. Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Siyempre, pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? May permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano, ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may kuya ga-monitor sa result niya, may si mama, kay si papa, sigong kung bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo, kung nadala kami o kung wais, nang nag-confirm na sa akin nga, kung ano address ko, doon nalipay, nagig ko kay basis ko, nadala, nagig kami nga, may pamangkot pagidaw. Kakabudlagid ko online, mas nami, sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bo piyapin ako okay nang eskwela na ako. Okay, tapos ka good. Gusto ko makatapos sa eskwela. Iskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ko lang phone. Anong Lasay sa 23 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang Balita National. Napay dalom sa signal number 3 ang Catanduanes sa eastern portion sang Camarines Sur kag Albay bangod sa Bagyo Ronnie. Ini ang base sa weather bulletin nga ginpagwa sang pag-asa takna alas 5 subong nga hapon. Ihara naman sa signal number 2 ang Bulacan, Rizal, Metro Manila, Laguna, Cavite, Batangas, Quezon, nakip na ang Polillo Islands, Camarines sa norte. Nabilin nga mga lugar
sa Camarines Sur, Sorsogon, Masbate, lakip ng Tikaw, kag Burias Island sa Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, lakip na ang Lubang Island kag Northern Samar. Signal number 1 naman sa Pampanga, Bataan, Zambales sa Tarlac, Nueva Ecija, Aurora, Pangasinan, La Union, southern portion sang Ilocos Sur, Mountain Province, Benguet, Ifugao, Nueva Vizcaya, Quirino kag Central kag southern portion sang Isabela, Calamian Islands, nabilin nga lugar sa Eastern Samar, nabilin nga lugar sa Samar, northern portion sang Leyte, kag northwestern portion sang Antique. Si Bagyo Rolly ang may kabasugon nga hangin nga tubtob 215 km por hora kag pagmadlos tubtob 265 km por hora. Ang bagyo sa karon ay nagahulag sa west southwestward sa kada sigon nga 25 km por hora padulong sa Bicol Region. Kakna alas 8 karon sa gabi magapagwa sang masunod nga weather bulletin ang Pag-asa. Sa dugang pang balita national, gin-suspend na sang Philippine Coast Guard ang sea trips sa tanan nga sahi sang barko sa mga lugar nga maapektuhan sang bagyong Rolly. Suno kay PCG spokesman Commodore Armand Balilo, hindi na nila luyag masulit pang natabo sang nag-igo ang Typhoon Quintang nga madamo sa mga barko ang nagka-problema, ilabi na sa may Bawan, Batangas. Suno kay Balilo, mas temprano sila karon nagpagwa sang notisya sa mga mariners nga magpangita sang lugar para masiguro ang ila mga barko. Magabalik lamang ang sea travel sa tion nga magmayo na ang panahon. Nagpanugyan si Balilo sa mga nagaplano nga magbiyahe nga ipaiway anay ang ilang sea trip. Si Typhoon Rolly ang pinakakusog nga bagyo sa bugos nga kalibutan karon nga tuig. Sa katapusan nga balita national, wala sa karon ginarekomendar sang DOH ang pag-usa sang air purifier nga ginaligar epektibo para hindi maglapta ang COVID-19. Sa press briefing subong hapon Sabado, ginpahag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga wala pa sang nagakaigo nga ebidensya nga ang pag-usar sang air purifier ang makabulig kontra COVID-19. Liwat nga ginpanumduman sang DOH nga delikado ang pagpatigayon sang misting para malikawan ang paglapta sang virus. Suno sa opisyal, mayara sang rekomendasyon ang World Health Organization nga nagasiling nga posible makatugay ini sa paglapta sang virus. Una nang nagpaandam ang DOH kontra misting matapos nga may napatay ng isa ka frontliner sang Philippine National Police nga nakahaklo sang disinfectant. Lasay sa 27 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Dugang nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. Ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginang gaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Ang permedi
siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pretty gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit no. Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga babatian yung kung nadala kami o kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay message ko nadala nagid kami nga may pamangkot pa gidaw. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na mispilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos hindi. Tapos sa may eskwela. Last time antong na medyo emotional ka kay gaabal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano magklase di? Kung kisana ano lang kuya ako maghulam. May pigado tas ay kay ano ko sila. Madisurbo ko sila wala tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kag ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab libre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honor student ka? Yes. Ano ka nga tap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga manggulig sa inyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta. Aksyon Balita, Evening Edition. Kagkaroon sa detalye na sang Balita International. Nag-umpisa na sa pagboto ang mga tao sa Estados Unidos para sa US presidential elections. Suno sa US Elections Project, masobra na sa 85 million ang nagboto temprano nga nagboto sa pinili ay. Ini ang mas madamo ay kumpara sa early voting tinanikdan nga presidential election. Ginalantaw sa mga election experts sa US nga magadangat sa 150 million tubtob 160 million ang magaboto karon nga eleksyon. Si US President Donald Trump ang isa sa mga temprano nga nagboto sa Florida Sabado sang aga.
Sa nibloan nga ginatugutan sa US ang early voting antes ang gintalana nga eleksyon. Sa sports balita, plano sang Philippine Olympic Committee o POC Board nga mag-file sa kaso batok sa Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee o FISGOC nga ginapamunuan ni Anay Speaker Alan Peter Cayetano bangod sa kapaslawan nga magsumetel sang report ang sa 30th SEA Games. Lakip ng audited financial statements nagligad nga Oktubre 10. Gin-question man sang board kung nga wala ginasabat ni POC President Abraham Tolentino at POC Secretary General Attorney Ed Gastanes ang pamangkot ni Board Member Attorney Clinton Ranas kung nagbaton sila sang compensation gikan sa FISGOC sa paghatag sa nila serbisyo sa SEA Games. Una na nga ginpalayag sadto ni Gymnastics Association of the Philippines President at Board Member Cynthia Carion kag sepak takraw head Karen Tenchango Caballero nga ginbayaran sila sang FISGOC sa ilang trabaho sa kompetisyon. Sa boto nga 6 ang pabor, 4 ang nagpamato kag 2 ang nag-abstain. Ang POC Board ang naghimo sang desisyon nga magpasaka sang kaso. Kag sa laman nga showbiz balita, nagpabutyag sang pagpasalamat ang komedyante nga si Super Tekla siya nga bata nga si Ira sa tunga sang ligasyon nga ginahaboy batok sa iya sang live-in partner sini nga si Michelle Laura Banaag. Sunod sa komedyante na may sini sa bata kag aminado nga iya ini kryptonite. Suno kay Super Tekla iya ginhambala ng iya anay asawa nga giyahan si Ira bangod hindi luyag niya ini nga maapektuhan na. Dugang pasini nga masami siya nga gina-comfort sa iya bata kag nagatawag para i-check ang iya sitwasyon. Una nga nag-file sang reklamo si Michelle bato kay Tekla sa programa nga Rafi Tulfo in Aksyon nga iya gin-akusar sang pagpang-abuso. Una na nga gin-panginwala sang komedyante ang mga alegasyon. Aksyon Balita, Evening Edition. Lasay sa 36 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Sabado, Oktubre 31, 2020. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,